sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung ginayuti-ay, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Philippine Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sang gabi. Welcome na sa aton diri nga paluwat sa atong pagpanglagad diri sa Bombora na kag iban pa no. And aginatamyo ako dira si Judilyn abetong reparado mayong gabi dira. Sa imo kag susubong aton diri magakanta si Ma'am Lolet Flores. Ma'am Lolet, pwede na ka plastara. Hanimo kantahon Maginirupay kita. Sige, pamatian ta ang iyang ambahanon, maginirupay kita. Maginirupay kita, subok, duha ka sang kahoy daga panduanay ako nonoy ayaw pagisikway bagay gugmaon ka tugtog sa ikamatay magsalig ka ged nonoy sining ako nga pagantos nagadumdum ka bala nga ako kubos pero dili ka maguna-una nga iniwalang sa malos sa kasakit natin antos ayaw ka makibi ayaw ka magsungon pati sa rumatinig kikihapon isang akong bubos isang kalamayon pagaunungan tatugtog sa kamatayon ayaw ka mag-ibi ayaw ka magsungon pati sa rumatinig kikihapon isa na pupubos isang kalamayon pagaunungan tatugtog sa kamatayon magsalikagin ngunoy sinila ko nga pag-antos nakadulong ka bala nga ako pupos pero dili ka maguna-una nga iniwalagit sa balos sa kasakit antos kami ako dira
Kagawad Pangging Osorio, mayong gabi. Binita Pitana, Violeta Balquintos, Sonia Matos, Herbert Matos, Dinden, Biko, wala na. Mayong gabi sa tanan. Ang nagapanamyaw, Lulit Flores, ang dako, sa Bombo Radio, #1 sa Bacolod. Madamong salamat. Mayong gabi. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Lolet Torres ang namin nga ambahan no kagliyog tada kay Ma'am Misa Gloria kay siya ni ang magabulos ay tiyari na kabatama taman sa susunod sa aton nga Facebook live viewers. Good evening Bombo Denver, ma-request kami sang bana ko tani sang dandan soy kung pwede. Salamat gid from Polo Pandan no. Sir Bing may ara ka dira? Kaga Bombo Denver, please pwede ka request mo balik ako. Salamat gid dalin from Inday Jo. Sir Bing. Ginatami ako sa mga katropa ko doon sa Talisay, Bert Miharis, Dodoy Apolinario, Angelito Tribaco, Nelson Mirebeles, Nurbing Soto sa Barangay San Fernando, Bernice Otario, kag Rodi Panagsagan, mga katropa ko na sa Apol. Madamo gid nga salamat no kay Sir Bing sa iyang mga pang-request na may gabi. Pamatian ta ang abanon nga pagdalon sa to ni Ma'am Misa Gloria. No'y nagayuhong-yuhong maglantang magtulog sa ako. Ang baba wala nagapolong, ang mata may dalang aksyon. Ang aksyon sa imong mata kon ako nga intindihon, may dala nga paghigugma kung batonon ko. Basino no'y huluhang pangon mo, kon ikaw ang residido, hambalon mo lang si nanay ko. Sino no'y nagayuhong-yuhong maglanta magtulog sa ako. Ang baba wala nagapulong, ang mata may dalang aksyon. Ang aksyon sa imong mata daan ko na kilala. Kon ako nga intindihon, may dala nga paghigugma kung batonon ko. Pasino no'y huluhang pangan mo, kon ikaw ang residido, hambalon mo lang si nanay ko. Kon ikaw ang residido, hambalon mo lang si nanay ko. Ginatami ako nagali sa Purok Punay, sa amon Panimalay, ang mga bata ko, ng pamilya sa Gloria, pamilya Baflor, pamilya Barbas, kag si Dan Pasilan, kag si Tambok, ng menggabi sa siya tanan, kag
Labi na gid sa sa Sipalay. Ang akon mga ginablusan, pamilya sa Gloria, hindi ko na lang pagilawag ng ngalan ka dayon ng sa Suton Gawayan. Akon mga ginablusan kag akon mga apo. May gabi sa inyo tanan ka. Dakali sa may ng proper sa Mansilingan, si Nining, kag si Nanay Dwin, may gabi siya tanan. Salamat gid sa inyo pagpamati. Salamat gid sa Bumbo Radio, harana ka. Basta Radio Bumbo number 1. Madamo gid nga salamat sa kay Mami sa Gloria sa diri nga ambahanon nga gindala no. Liogla lang tada dayon kay Sir Ed Rebillo kay siya na di mabulos makalta. Ed Solano, sorry. Ed Rebillo man akong duwali ka Ed. Kag from Cecil P. Pata, watching from Malaysia, shout out po no, mayong gabi dra sa inyo ma'am, dra sa pungsod sa nga Malaysia. Kag Bobo Denver, good evening lang da, Leo greet sa duwa ko kay nablo si Ethan and Astig, family Baygar, Pontevedra, Balangigay, Negros Occidental. Madamo gid nga salamat Bombo Denver. Ari kami sa City of Tacloban. Ga-unloading kami harina Bombo Denver, madamo gid nga salamat no. Halin kay Sir Leo Baygar. Kag happy birthday dira sa kay Ani from Eva Fernandez no. Kag kudos to all Bombo Harana guitarist kag singerist in I Was Young. Salamat gid sa sa pagpadayon sang harana sa Bombo Radyo Handumanan sang akon mga ginikanan magapabilin sa gihapon. God bless you all. Halin sa kay Inday Jo. Madam uman ka salamat Ma'am Inday Jo. Sir Bing, may ara ka pa dra? Ginatamyo man sa Silayno, Mamariko Insita Lima, Linda Cayetano sa Dos Hermanas, Masakerbane Prince Ron, kag pay Parikit Solano sang Silay, kag Rodrigo Ripe, kag Emilia Perdigueros, Talisayno. Ang gabi. Madamo gid nga salamat sa inyo sa tanan. Pamatian ta ang ambahanon nga pagadalon sa aton ni Sir Ed Solano. Bakit sadyang kay hirap mabati kapag puso'y kapwa nagmamahalan? Sino kayang may ngiti sa labi at sa tuwin ay luluha? Tibok ng puso laging nasa isip, kahit minsan lang ko maramdaman kung hapdi ang dulo. Bakit ba nagmamahal? Bakit may pag-ibig pa? Tawag ng pag-ibig laging nasa isip, kahit minsan lang ko naririnig. Kung hapdi ang dulo, bakit pa nagmamahal? Bakit may pag-ibig pa? Bakit sadyang kahirap mabati kapag puso'y kapwa nagmamahalan? Sino kayang may ngiti sa labi at sa tuwin ay luluha? Tibok ng puso laging nasa isip, kahit minsan lang ko naririnig. Kung hapdi ang dulo, bakit ba nagmamahal? Bakit may pag-ibig pa? Tawag ng pag-ibig laging nasa isip, kahit minsan lang ko naririnig. Kung hapdi ang
ang dulot. Bakit ba nagmamahal? Bakit may pag-ibig ka? Bakit may pag-ibig pa? Mira sa Sinta Lourdes, Sinta Lourdes 41 manaplag, natamiyaw ko dira sinining Tubira Pactau, Idin Solano Armin David, Mando Haviliana, Rinaldo Loco Jr., Kit Solano, George Misaira, Jomare Cardenas, Chris Solano, kag Ma'am Dilia Maranday. Ang nakapanamyaw, Mr. Ed Solano, kag Tony Aguilar. Salamat yan. Damo gid nga salamat sa kay Sir Ed Solano no sa iya nga madamol nga ambahanon. Grabe ang iya nga kadalom sa iya nga tingog nga ginapangita sa kalabanan naton diri nga patag pilamati no. Luglan ta din kay Mami Daniela kay siya ni mga bulos no. Kag sa aton diri pagpilamati man. Shout out kay Toto Bert Tihida sang Barangay Lagasan, Bago City nga nagapamati kada Domingo from Maria Divina Kabangal Tihida. Mayong gabi dira sa imo ma'am no kag sa aton sa padayon nga pagpamati diri and Sir Bing Reo, may nabilin pa kundi nga sa kay Adit Bilyo, kag kay Tuding Pabilyo, pamili sa Talisay, mayong gabi sa inyo dira. mayong gabi dira sa inyo. Subong pamatian ta ang ambanon nga pagdalon sa aton ni Ma'am Mia Daniel. Bisan gahilayo ay ang duha kadughan ang maayong buot. Dili pagkalimtan sa adlaw kagabi, sa oras nga tanan ang pagbalanggaan ay dapat gid halungan. Bisan pa malapit kon wala gahang panay ang isa kag isa, pirmi sa kalipay sa adlaw kagabi. Kon wala gahang panay mamungas ang pagsunggod tugtog magabulagay. Bilin ko sa imo nga dili pagkalimtan ang akong larawan. Palihog halongi di pigising himpil, nga dili mapidi samtang wala pa ako amo na ang sarili. Kung ikaw humigda sa katri nga may banig, waon mo ang larawan. Sa ulonan isuhit antis ka tumulo, dumduma ang langit agud mapaiway ang mga kasakit. Bilin ko sa imo dili pagkalimti ang akong larawan. Palihog halongi tibigising himpil, nga dili maperdi samtang wala pa ako amo na ang sarili.
kabay pa kung tani nga dili paglimbungan ang isa kakahoy sa duta ng gamot ay naliabutan hangin nga mabaskog mabanggi ang sanga luminos magabo bilin ko sa imo dili pa kalimti ang akong larawan palihog halong itibigising himpi nga dili maperdi samtang wala pa ko amo lang ang sarili kabay pa kung tani nga dili paglimbungan ang isa kakahoy sa duta manggamot hinaliabutan hangin nga mabaskog mabanggi lang siya luminos magabot mabanggi lang siya luminos magabot ginatamya ko da sa purok tahong sontre si Relio Bahon si Bilin si Tony si Mili Punyado si Tintin Punyado kag sinang si Nining dagali sa tindahan kag si Bokbok Dos sinang Padang si Nelio si Bibit sa Lintana sinang Nita sinang Nimpa kag sinang Bunjang si Lucy Ginega si Army Ginega si Milagros Garcia kag si Margot kag diragali si Silingan si Toto Nestor Abilyar kag si Felix sa Gloria mayong gabi sa inyo nga tanan ang nagapanamyaw si Mia Daniel dari sa radyo Basta Radio Bombo. Kada mo gid nga salamat kay Ma'am Mia Daniel no. Liog kada kay Ma'am Josephine Billaran kay isa ni magasulod diri. Si Ma'am Josephine namo ni siya ang nagapangmasahe ni siya no. Sa din sa Talisay Silay. Sa Silay mayo ni sama sa Istaba o pilaman kas mana nga wala diri siya nakakanta kiti bangod kuno mihara siya sa nga iyang customer no iyang ginamasahe dira ano. And from Nini Grande, good evening Bombo Denver and Bombo family watching live. Happy blessed Palm Sunday. No, may gabi dira sa inyo Ma'am Nini Grande. And shout sa arena si Ma'am Josephine Billaran. Mamatian ta ang iyang gindala nga ambahan no. Mga buhay ano to? Sa imo din. Sang pagkaapi na sining pangabuhi kung ako magdumdum dagili mabuhi sa adlaw kagabi pirmi lang nagahibig kay wala sing iloy nga nagabatiti ang ginahibig ko kag na pangaliso bangod sa tong iloy ko dugay nang nagtaliko matuod may magulang tunay kung nga utod magagmay pa kami nga wala sang buo anay nga may buot na kadako-dako na ako makahibalo na magpakigbagay tatay ko tatay sa diin bala si nanay dugay na nga adlaw nga dili kitaon ang sabat ni tatay nga naghilibion
Akong pinalangga sa tagi puso. Si nanay ni mo dugay na, namon nga ginlubong dugay na nga anyo, nga dili kita maayo ka mo inyo kay pay ginikanan. Masadya ang buot sa oras nga tanan. Kay ako sing akon wala sang ginikanan, masubo lang pirmi sa adlaw nga tanan. Ang sabat ni tatay nga naghilibion, anak kong pinalangga sa tagi puso. Si nanay ni mo dugay na, namon nga ginlubong dugay na nga anyo, nga dili kita ginatamyaw ko lang sa Manapla si Mr. Fidel Martinez kag si ang iya hinablos nga si Alex Martinez sa Belia. Basta sa si Alex Martinez mayong gabi lang kag sa silay gali si Nunoy kag si Tiray kag sa amon kaupdanan sa kay Andro, kay Emerson, kay Louie, kay Brian, sa kay Gio kag tanan-tanan kamo dira mayong gabi. Kag sa ititit gali sa akon sa iluhan, mayong gabi sa inyo sa Negros Blind Massage, kamo tanan-tanan. Mayong gabi lang sa inyo. Kag si Inday Jean sang Lambunaw, mayong gabi. Josephine Villaran. Damo gid nga salamat kay Ma'am Josephine Villaran, no? Kag liog ta daten magabulos si Bukay. Para sini kay Taibing, may harin sa pabilin nga ba kano, tanamyaw. Adaway naman. Karon na kayo nakataboy lo. Kaya kay Ma'am si Bukay, liog ta kay Bukay sa gua. Dali na matamat na dito sulod, no? Kasubo man sang kanta gani Ma'am Manjo, no? Do mamatyagan mo gid ang kasakit ni Ma'am Josephine, do siya la di broken subo. Ana si Ma'am Bukay pamatian ta, dali na ang siya na ni magakanta, no? Ano mo kantahon? Ano? Sampagita. Sampagita. Pamatian ta ang ambanon nga pagdalon sa tod ni Ma'am Bukay. Ang gabi sa inyo tanana, mati ka mo. Isang punong kahoy ngalan sampagita, ito ay namuhi sa amon lagwirta. Akong bisitahan basi kun may bunga solo magaibo, kundi kitang duha umabok sa suba nga walay baruto. Nagalangoy-langoy ang pobre kailo, ngon ko pagtabang pagbulig sa imo kay naulang kita sa nobya mong bago. Ang nobya mong bago dapat ko masayran, hindi taga dito taga diri malang. Hindi ko mag-isugid ang iya nga ngalan kay mahuya kita sa tao nga iba. Isang punong kahoy ngalan sampagita, dito ay namuhi sa amon lagwirta. Akong bisitahan basi kun may bunga solo magaibo, kundi kitang duha tumabok sa suba nga walay baruto. Nagalangoy-langoy ang pobre kailo, anon ko pag
tabang pagbulig sa imo kay naulang kita sa nubya mong bag-o. Sa nubya mong bag-o. Salamat sa Bombo Radio. Kabay pangara kang pirmi nga ubayan kamo sa makako. Ngang mga tao makakanta sa inyo kag nami pagid ang inyo nga broadcast sa Bombo Radio. Mga gabi sa inyo. Ginapanamya ko galing na mga Diases family, mga Espinosa family, mga Galigo family, kag si Father Soul, kag si Father Bimbaw, kag si Mayor Judith Galigo, kag si Mark Gulis. Kabay pa nga maayo ang inyo atensyon sa amon nga mga pigado. I love you sa inyo tanan sa Banwasang Silay. Maang gabi sa inyo to, Bombo Radio. Damogid nga salamat kay Ma'am Bukay, no? Kag ti ginapanawagan man dala nato na magabulos si Sir Ray David nga maghatag naman sang kung magkakanta naman sang iya diri bahado, no? Dasig lang ay para mga kanta ang halos kalabanan si Sir Ray David nga bulos rin sang iya nga kanta, no? Sir Ray, ano mo kantahon? I'm sorry, my love. Nga nakasala kasi mo partner how? Kasala sa isa ka pagigugma. Sige, pamatihan ta. I'm sorry, my love, if I broken your heart last night. I beg of you to forgive me. Here is one I'm sorry. I promise, my love, I won't make that mistake again. Oh, won't you please to forgive me and be my love again. I was a fool to treat you mean and cruel. I didn't know it. I realized and I apologize. Never, never hurt you again. Oh, I'm sorry, my love, if I broken your heart last night. I beg of you to forgive me and be my love again. I'm sorry, my love, if I broke your heart last night. I realized, so I apologize and never, never hurt you again. I'm sorry, my love, if I broken your heart last night. I beg of you to forgive me and be my love again. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my love. Para tayo na. Ito na kanta.
Ginapanamya ko dira si Tito Zapatero, Ilo Tagulino, Melissa Olvido, Taboy Hain, Daniel Anbibing Labis, Dionisio Katubay, Wiwin Dikinya, Piping Siana, Sheila Singid, and family, ang nagapanamya, Ray David, Basta Radyo, Bumbu! Madamo gid nga salamat kay Sir Ray David no sa iyang ambahanon nga gindala. Kaga ginapanawagan naman na naton dira si Mama Lida, akong Laida Terencio, no? Nga siya na diri magabulos kay para sa last diri, no? Antes kita buya sa mga importanteng mga panumdum si Mama Lida Terencio. Kag Sir Ray Fuentes Bonay song idol nami manggid busy Sir Ray David magkanta kagkadalom sang iya nga mga tingod duwa-duwagan sa magulutod no. Kag good evening dira man sa imo Sir Ray David. Mama Lida Terencio dali na kita diri no Terencio. Mayo kay manag-jacket ikaw. Good evening. Oo. Imo na ano mo na kantahon? It's time to cry. It's time to cry. It's time to cry, Bo. I'm sorry, my love. It's time to cry na. Sige, pamatihan ta. Ang balance niya. When somebody leaves you, that's the time to cry. When you know you're lonely, you're not the one and only. You will cry when your heart is broken. That's the time to cry. When you know he has left you, you'll know that he have left you, so you can cry. Happiness is what I long for. Loneliness, it's why I cry. For you have made my heart a slave, and now it's up to you. When somebody leaves you, that's the time to cry. When you know she has left you, you'll know that she has left you, so you can cry. Happiness is what I long for. Loneliness, it's why I cry. For you have made my heart a slave, and now it's up to you. When somebody leaves you, that's the time to cry. When you know she has left you, you'll know that she has left you, so you can cry. Thank you and good evening. Ako na tamyaw das balay nga ako si Puso Junior Tincio, may good evening Alan Kibrar.
John Canag, Toto Stephen Infante, kag sa tantanan nga mga senior citizens dra sa Barangay Panukoy. I am the president. Thank you very much sa inyong pagpamati. Kay bala ako nga proskol ka mo da sa radyo. Kay paborito nyo gid ang Bombo #1 sa Bacolod City. Thank you very much and good evening. Madamo gid nga salamat sa kay Ma'am Lida Terencia, no? Nami sang iya. Reflect mo na tangi mo nga ko ano? Ang imo nga bayo, reflect ka na Hindi ka naman ko ang trend na yan. Kalakos yun. Kag Ulang hilo, sir. yes, ang hindi lang mag-green kay lulusot-lusot. Salamat Ma'am Lida Terencio. Good evening Bombo Denver. Oy, napadaluman ha. And that is kita diri magasunod sa kay Sir Bing Galvan sa ikaduha niya nga yes no kana sir no. Sa ikaduha niya nga ambahanon pamatian na yung mga importante nga mga pahanumdom. Stand by. Magpadulong na sa lista agud mahatagan sa prescription para sa bulong. May mga tanom sa ngayon na baliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton nga mapabilin nga maayo aton ikaayong kaangay sa nguya huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch me not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Sa sila ka mga pagtuon
Huya ang nagahatag sa relief sa asthma. Nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sa dahon sa huya-huya, ang bulok, pila ka mga balatian, isang high blood pressure, makabulig pa ayo sa insomnia, bangod bayara, inisa stress property, bulig pa relax ang tao, makatulog. Ang juice nagikan sa dahon huya-huya ang makabulig man regulates ang blood sugar level, paagi sa paghatag sa nagkakaigo insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprerasang ang nakaligad sa takna nga alas 8 sang gabi. Balik na kita diri sa aton palatuntunan ang Bombo, Harana kag iban pa. Sa diin ini inyong kaupod ini si Bombo Denver Quijano. Subong pamatianda naman ang pagadalon nga ambahanon sa aton ni Sir Bing Galban. To see you once again, to see you smile and your make my day. There is so much to say. Hey, it is an accidental that we met. Your love is something that I can't forget. Wander your way. Hey, if one of us would try to dry the tears, tomorrow's part of history. Let us live for today. Hey, all do we play the game of love and lust. I couldn't choose a single dream before. If you're lost, you must be. It's true, I heard so many other love to share, but I will close my eyes if you'll be there. No matter where I go, you everywhere. Hey. If you come back to me and see how much I care, I only want to live if you'll be there to give your love to me. Hey, don't let me spend another day alone. Remember our happiness with you.
many other love to share, but I will close my eyes if you'll be there. No matter where I go, you everywhere. Hey, if you come back to me and see how much I care, I only want to live if you'll be there to give your love to me. Hey, don't let me spend another day alone. Remember all the happiness with you. Let's relive yesterday. Hey, we know a world of loneliness and pain. We'll never make the same mistake again. If you only stay. It's true, I had so many other love to share, but I will close my eyes if you'll be there. No matter where I go, you everywhere. Hey, if you come back to me and see how much I care, I only want to leave if you'll be there. No matter where I go, you everywhere. Hey, if you come back to me and see how much I care, I only want to leave if you'll be there. No matter where I go, you everywhere. Sa liwat, mayong gapigid sa kay Baling Tihano, sang Fatima Subdivision, Janet Master sang Kasag, sang Son 16, amigo ko Atty. Bimbo Labides, Sir Bimbo, mayong gabi sa imo kag sa imo pamilya. Kay Ma'am Sinya Astor Gagali, mayong gabi man, Bobit Herbias, kag kay kumpare ko Oscar Gutanda sang Carmela Valley, tanan mayong gabi gid sa inyo. Damo gid nga salamat sa kay Sir Bing Galvan kag subo naman si Ma'am Wilgina Pacquiao aton diri ginaparawagan nga magamat-amat adri sa sulod. Salawat si Ma'am Wilgina Pacquiao, no? Wow, alin kay Ma'am Indayjo, no? Wow, ang paborito ko gid. Hey, ako na favorite song ni Grigoro King. Wow. Sino naman ha? Kay Ma'am Indayjo. And good evening, Bobo Denver. Monitor lang kami sa Barangay La Granada, Carlota City. Limog po patukar sa ambahan doon nga Dandansoy. Thank you, Bobo Denver. God bless you always. Shout out Idol Family Fuentes sa Barangay Hill, Montilla, Sipalay City. May gabidra sa kay Ray Fuentes, kaga Family Fuentes, no? Arida si Ma'am Wilgina Pacquiao, pamatihan tag may kadwa nga ambahan. Sulubon og nag-inosara ang imong panumpa di ka magpalayo karon anian nagmasulubon og
gugmang matuod dili mabalhin alang dakani mo. Nagbangutan intawon ako sa luha nagantos ingon di ay ang gugma mo pagkamaluipon hain ka man karon uban ang gugma ko gugmang matuod dili mabalhin alang dakani mo gugmang matuod dili mabalhin alang dakani mo. Now, May gabi na lang niyo sa tanan na lang nga namati. May gabi na lang ninyo sa harana sa Bumbo Radio number 1. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. May gabi. Damo gid nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao no. Ma'am Wilgina liog tada din kay Sir Ed Revillo no kay siya na yung mga bulos diri. Kag paborito gid ba paborito gid gali ni Ma'am Inday Jo ang Heyo ba gid ko nagsala. Sino nagkanta na isang Hey na, Sir Ben? Julio Iglesias. Ikaw lang gito nagkanta gina. Say? Julio Iglesias. Julio Iglesias. No, mabi ko ikaw nagkanta kagay na. So, masiling ko nga Julio Iglesias live here in Bumbo Radio. Sige. Arna si Sir Ed Revillo ang iya mga kakanta liwat, no? Pamatian tabla. Pagkitang isa. Ikaw ang gintangisan, sineng akong duhan. Ditisang imo nga pagkaliwan, pengilang ako sa kalisdanan. Wala nating kalipay, ineng akong duhan. Adlaw gabi nagapangayhay, kung madumduman ko ang imong ngalan. Ang pagpalangga ko imo nga ginhikuan, yadong amili nga adlaw, kaganay sa karon imo nalimutan. Wala nating kalipay, ineng akong duhan. Adlaw gabi nagapangayhay, kung madumduman ko ang imong ngalan.
aron imo nalimutan. Gitarami ako na sa barangay Talutog. Mga akong kumpare nga nagakaya na da sa ilabaw mayong gabilan na pare. Kasubong man kay Maliruri. Subong man sang nagatumalambong da mayong gabi niya tanan. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio. Ay, Diyos. Damogid nga, salamat sa kay Sir Edmundo Revillo, no? Yung tawag din kay Ma'am Mia Daniel. Kaya siya na hindi magabulos. Yung gabi, idrasin sa talan. Sir Bing, ba si Mia? Ka pa panamyaw? Si Kuangalia, mayong kabilang sa liwat kay Rosalinda Malan sa paglaom bilis Bacolod. Mayong gabi na sa imo at kay Porton Almunya gali kay amuning parte sa mga chat-chat tatlong nga Elfro katapok. Bawa. Katapok ang balas mo. Porton, okay, karabas may utang ka na sa akin. Lumpad gali siya. Kagamay gabi man, no? Sa kay Sir Crisanto La Chica. May gabi lang ang nagapanamyaw si Crisanto sa Barangay Singka nga Airport, Bacolod City. Salamat gibing gabi dira si mo Sir Crisanto. And bumbuharan na may gabi man Sir Roberto Torres Gustilo Exor. Sir Roberto, kamusta ka dira? May lang dira ang imo nga pamati dira, no? Panay nila katay kanay lang dira. Kay Ma'am Jazz na lang ko ma-request ang Dandansoy nga kanta Denver kung pwede lang ba mo din. Ma'am Inday Jo, ang Dandansoy naton diri ang may mga nakalinya pa diri pabalik nga mga haranista naton ti mayara naman sila na preparar nga ambahanon, no? Paniwaan naton sa dason nga si Mana. Tukar ang imo nga hambanon nga Dandansoy. Subong ari na si Ma'am Mia Daniel, pamatian tayo ambahanon na. Akon lamang kinahandong yatong tiong samtang kitang saigat sang baybayon. Ang sumpa mo nga ikaw gidang magunon, sanggog matang wala limbo. Kalipay tay atong tiong walay tupong, daw paraiso ang sa palibot naton. Ang himaya sa tagsa kabalatyagon, sa ato nagkulipon. Apa nga imo akong giloibang, sa hinali mo ako tinalikdan. Ano ba lang nahimo kong kasalanan, imo ako binayaan. Palangga imo ini nga tandaan, bisan nimo ako tintalikdan. Ang gugma ko to'y sa imo gidlamang, tubtob sa aton lulungan. Kalipay tayatong tiong walay tupong, daw paraiso ang sa palibot naton. Ang himaya sa tagsa kabalatyagon, sa ato nagkulipon. Apa nga imo akong giloibang, sa hinali mo ako tinalikdan. Ano ba lang nahimo kong kasalanan, imo ako ginbayaan.
ka imo ini nga tandaan. Bisan nimo ako ginbayaan, ang gugma ko to'y sa imo gid lamang. Tob-tob sa aton lolobngan. Adra gali sa Berhen, sa Pili Galinero, si Ros Galinero, kag dira gali sa Balugo, si Imbong Riupay, kag si Didit Marfil, dira sa Sinda Ilopi, si Mary Constantino, si Darlina Constantino, si Luis Isaysay, kag si Kaykay. Ang nagapanamyaw, si Mia Daniel, Dorisa, Radyo, Basta Radyo, Bombo. Damo gid nga salamat kay Ma'am Mia Daniel, no? Sa iya nga kasululubo nga ba? Broken ka naman. Hinay lang. Kaga sa aton diri nga Facebook live viewers, no? May man diri na padala sa aton nga sulat. Ginagreet ko da, no? Si Bong Magarang, ang Bongs Kandingan and Itiri, no? Kapamati gini siya per me. Sa liwat si Bong Magarang sa Bongs Kandingan and Itiri, no? Sa may lapit Morsha Elementary School mo kanamit, dinadibla sa iya mga ginapambriga, no? Madami ang kapidira sa imo Bongs, ganapan namin yung kadisang imo nga amigo diri sa sulod ng stasyon. Mamatian ta, no? Ang ariman diri, ang magabulos sa makanta nga si Sir Loloy. Pamatihan ta ang iya nga ambanon. Mahal na kaibigan, sa Diyos ba o sa pang sarili lang? Saan ka patutungo? Langit ba o impyerno? Isipin mo ito, kaibigan ko. Ngayon ang araw ng kaligtasan, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo madaling lilipas at magwawagas. Ang mo ay nasa Diyos lamang. Ikaw ay naging tao, mahal na kaibigan, upang maglingkod sa Diyos lamang. Hanapin ang daan patungo sa kaligtasan, pati ang buhay na walang hanggan. Ngayon ang araw ng kaligtasan, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo madaling lilipas at magwawagas. Kaligtasan mo ay nasa Diyos lamang. Magpasya ka ngayon habang may panahon. Alinlangan bawiin mo ngayon. Huwag kang maglilibang, huwag kang mag-alinlangan. Pinto ng iyong puso ay buksan. Ngayon ang araw ng kaligtasan, kaibigan ko. Baka ang bukas ay di na darating. Buhay mo madaling lilipas at magwawagas. Kaligtasan ay sa Diyos lamang.
salamat. Tamyaw? Tamyaw ko na taga kuanda sa amon da sa talutong sa mga kuanas, mga upod na kunda. Gagarit ko sila ng mga kuano sa partisipin ba? Tayo mo na, hindi pagkanta na sa ako na. Saan ka nabubuhay? Maraming salamat sa iyo da. Si kuanda, kasi nalipat ko sa iya nga lang si kuan. Sa iya balas tapol. Si Tapulan. Taga din na, taga Tipulan mo na sila? Dito sa kuan na, Dampina, sa kuan, sa Rosario na Dampina. Sakop na siglawan ka po. Sa Iglawan. Sige. Ano doon nakasulod kami ng Liga Iglawan? Sulod. Sulod. Asto pag dito. Suludan pag ina kayo? Ay, okay. Nakalaka kami sa akong tropas ng Liga Iglawan. Mga blako na mapamili na. Ay, okay. Sige. Yung pudong, yung kuan, mga bata ka, yung mga umagat. Dumati sila. Sige. Ma'am, doon na. Ikaw na, Dio. Good evening, Bobo Denver. Araw kami sa Barangay Mabini, Pulupanda, nga nagapamati, please greet Halantoni and season family eating. May gabi dra sa imo. Sir Bing, may bilin ka ba dra? May gabi lang kay Inday Cura Mari Caras, Jerry Caras, kay Gumarico Insita Lima, Linda Cayetano, Prince Ron, kag Parikit Solano, subuman kay pare mugato sang sila mga gabi sa inyo na. Damong gid nga salamat. Ari na si Ma'am Nonet Flores ang dulog sa iya nga ambahan. Alamat ka na gani. Malakat ka na galing, bayaan mo na ako, wala ka makatundong sang kaluluta sadto, ikaw ang nagpulong sang unang atimpo, at hindi ka magkaon kung wala pa ako sa akong pagbanta. Daw sana aki ka, bisan sa pagkansyon ko, wala kagadi para. Pero anon ko gin, kung na-disgusto ka, kay dili tapaswerte, signos tanga duhan. Bisan sa pagkansyon ko, wala kagadi para. Pero anhon ko gid, kung na-disgusto ka, kay dili pa swerte, signos tanga duha. Neresa Binyas, ang tanan-tanan taga-dakutan mayong gabi sa inyo ginatamyaw ta kamutanan. Madamo nga salamat. Ang nagapanamyaw, Lolet Flores ang dakutan dako. Salamat. Mayos, mayong gabi gidra si mo sa tanan nga mga mo gipang namyaw, no? Laglan tada kay Sir Ed Solano. Sir Ed, para ikaduha din nimo nga amba. Antaw kay damo di mi nagapangita, nagahulat sa imo. Di minor. Hindi magagaling.
Sagaan ko ang sapa-sapa dito sa may lalangan. Ang turagsoy nga ako nadapan ginihimo kung alinapang nag-abot ang mga bisita kabarkada ko sa inuman. Linapang kung aturagsoy amon ginsumsuma. Linapang kung aturagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy. Hinlatan paghitsang ginamos na malas kami sang higop. Ang siling sang nakatilaw sa sampagit ang tinglada mo. Linampang nga turagsoy kanamit gidpro. Pagkatapos namon sang kaon linampang nagbati, may nagadihal, nagasiyop-siyop, kay ang bibig, bakit kapi, may nagatulo ang luma, nga wala naman sang kasubo, tungod sang turaksoy, na akong linagpang, tamagit kagahan. Linagpang, bunga turaksoy sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlatan isang ilamos pinamalahas kami sang higop. Ang siling sang nakatilaw sang pagin ang timplada mo. Linampang nga turaksoy kanamit ginpro. Ang siling sang nakatilaw sang pagid ang timplada mo. Linampang nga turaksoy kanamit ginpro. Linagpang ginangigo. Salamat din, panamyaw. Linagpang. Ginatamyaw na dira sa Bacolod si Bobby Lakadman, Victor Butang, Noel Oper, Nini Josinillas, Alan Durumal, Juhun Say, ang nagapanamyaw Merle Solano kag Patricia Solano. Madamo gid nga salamat. Din. Damo gid nga salamat sa kay Sir Ed Solano, no? Sa iyang amahanon nga turagsoy galinagpang ang igo. Wow, kung si Mami Dayjo pa paborito gid ko ni tatay. Ang nga turagsoy, no? Damo gid kanami gid. Kay dumakasaot ka bala nga do makapamati ka man sang iyang lyrics. Ma'am, dali na kita diri sa sulod si Ma'am na Joseph, Bilaran. Bilyaran pa. Si Ma'am Josephine pa. Ma'am Josephine Bilyaran, tapos Bulos Kaseya. Oo. Nag-jacket na si Ma'am, no? Ma'am Denver. For your information, ano buot silungon da sang turagsoy kag nilagpang? Ano na siyang turagsoy kag nilagpang? Do isda man na? Haluan. Haluan. Gabaya. No, wala siya. Ma'am Indayjo, ang turagsoy diri kag linagpang, ang turagsoy isda. Sa pagdumdum ko, pag sako niya, ang lagpang linuto. Do paksiw, no? Hindi. Do tinula. Isanlag na vlog ano. Ay, okay. Amo na sang linagpang. Sige, may another knowledge naman ko ba? Sige, pamatihan ta. Si Mama Josephine Bilyaran. Tibok ng puso. Ano ito ka rin, Jay? Jamie John. Yeah. Nang tayo'y unang nagkatagpo, tinanong mo kung anong pangalan ko. Tumigo kagad itong aking puso. Ito nga ba'y pag-ibig na?
pag-ibig ko. Magpakailanman di magbabago, tibok ng puso ko'y ikaw pa rin. Naipagtapat mo ang damdamin mo, hinintay mo ang aking kasagutan. Tinis mo ang mahabang panahon, makamit mo lang pag-ibig ko. Asahan mo, aking mahal, ikaw lang ang pag-ibig ko. Magpakailanman di magbabago, tibok ng puso ko'y ikaw pa rin. Asahan mo, aking mahal, ikaw lang ang pag-ibig ko. Magpakailanman di magbabago, tibok ng puso ko'y ikaw pa rin. Mayong gabi lang sa talok sa mga utod ko, sa kay Nini, kag kay Nining, sa kay Kuya Susing, kag kay Enrique, mayong gabi. Kag sa maugali sa mga Bilyaran family, mayong gabi. Sa kay mga Ridillo family sa Murcia, mayong gabi man. Kag sa tanan-tanan nga nakakilala sa akon, kag nangin kabahin sa kabuhi ko, mayong gabi. Yung gabi man, dra sa imo Ma'am Josephine, no? Sa damo nakakilala sa ibo. Labi na ginang imo nga mga suki. Thank you. So, welcome. Sir Cyrus Villarta, kasi nung ni birthday. Happy birthday kay sino? Yan ba lang kay i-greet naton diri kung sino may birthday, no? Last song naton diri si Ma'am Telma Santua. Last song pa si Ma'am Telma. Kagasalamat gyud mo po dan Ermine natun-an naman ko. Yes, ako ba actually Ma'am Inday Jo, no? Nagapamati man ko sa ila. May lang kay si Ma'am Josephine kag si Sir Lolo hindi naghatag-athag sang ilang nga ilakal ano ang linagpang kagtarag so dili naman na kay hindi ka way ka nadagal lusot dili ka sa kilid hindi mo pagtabunan sila nan sige kamatian ta ang aton nga ulihi nga ambahanon. Hindi, ano duman? Pagkat may tao lang. Ano mo? O pagkat may tao lamang. Iyo. Yan man ay kasalanan, ay sapagkat kami ay tao lamang. Totoo introduction ko. Puso kahit turuan, nakapagtataka, natutuhan din ang magmahal. Tunay kami nagmamahalan, kung kasalanan man ay sapagkat kami ay tao lamang. Iba Diyos ang siya may utos, dahil sa pagsinta damdamin din ang siyang nasusunod. Diba tayo ay tao lamang, kanyang
tayong lahat ukay sa klap ng buhay. Gusto tayong ituruan na kapag talagang natutuhan din ang magmahal. Tunay kami nagmamahalan, kung kasalanan man ay sapagkat kami ay tao lamang. Dahil sa pagsinta, damdamin din ang siyang nasusunod. At kung yan man ay kasalanan, ay sapagkat kami ay tao lamang. Nakakita mo yung Aguilar, si paring Tony Aguilar, kay si Melvin Aguilar. Kag ang tanan-tanan nga diplomatic sa Bombo Radio. Number 1. Diyos, kabulakan, kabulakan, sinihade. Kaming mapalikod, Bombo-Radio ang mapabili. Walay libakan ay walay hudi-hudi sa domingo sa gabi, mabuel kaugali. Paghunis ang siring, patak na ang angkla. Mapurna mo ninday, buot na magalarga. Idawat ang kamot sa pagpangamusta bilang handumanan kung kami ang walang na. Damo gid nga salamat sa aton nga mga tagpalamati, ilabi na gid ang aton diri nga duha ka mga talentado nga gitarista nga si Sir Bing Galban kag si Sir Loloy, no? Maubos na ang aton nga oras halin kag alas 7 hangtod sini nga alas 9. Sa liwat ini ang inyo nangin alagad, madamo gid nga salamat sa inyo pagkigunong sa akon. Sa amon diri nga programa ang Bombo Harada kag iban pa. Ini si Bombo Denver Quijano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Maria. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang diri sa Pilipinas ilabi na gid ko Domingo upo bugos nga pamilya nangin ka bahinasa ton pagpangabuhi kag kultura. Teorya sang populasyon na ang mga Roman Catholic kag sang ang mga tumuluo manggid hiyoso kag istrikto sa
sa pagsimba. Sa paglipas ang panahon, ang mga kabataan sa karon ngayon ang ginapahanumdum natudluan sang importansya sa pagsimba kag ang church ticket. Iyari ang pila ka mga good manners right conduct sa pagsimba. Kung plano mo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano man magbugtaw at gapah ligo agod presko ang pamatya sa pagtambong sa santos nga ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly while expressing yourself can be healthy and fun. Casual setting, it's good to keep it modest and at church. Nga malate sa pagsimba, maayo nga makaabot sa 5 to 15 minutes early. Good. Ikaw makaagaw fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide.
Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko,
patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy.
Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Piloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na ginagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya,
Amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw.
Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga naman. Para igalampo namon,
ilingig mo sa amon ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to
tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,